Ginbuksan na sa House Committee on Legislative Franchises ang deliberasyon para sa House Bill No. 6292 nga ginfile ni Iloilo 1st District Representative Janet Garin. Ining hagna nagatuyo nga malakip ang pito ka mga banwa sa iya distrito sa franchise expansion sang More Electric and Power Corporation o kon More Power. Ginpangunahan ni Negros Occidental Representative Jeffrey Ferreira ang deliberasyon bilang chairman sa committee. Sa hining ginpamangkot kay ginbaton sa committee ang testimonya ni Garin, laki pa mga lokal nga opisyales kag consumer groups sa sa 1st District nga nagpahayag sila ng mabaskog nga suporta sa plano nga mag-expand sa ila serbisyo ang More Power. Sa interview ng Bombo Radio kay Garin, gintapahayag na tuman niya kalipay bangod suportado sa mga consumer groups ang mga hagna. Sunod sa iya, wala niya ginabalabagan ng Iloilo Electric Cooperative kon Eleco 1 nga magpadayon sang serbisyo sa ila distrito kagang iya ginaduso among nagahatag lamang sang kagahinan para sa patas nga kompetisyon. Dugang pa niya ginainganyo sini mga miyembro ng committee nga aprobahan ng hagna agud matagan sang ligwa ang More Power nga mag-operate sa among distrito. Inagud maghatag sa maayong nga kompetisyon kag serbisyo, mas manabo nga electricity rates kag mahagan-hagan ang palasanon sa mga residente sa ginakabig nga high operational expenses sang Eleco 1. Kinalauman nga magparay ng committee sa ila deliberasyon sa Enero 2026 agud ma-evaluate sang husto ang ginadusong nga franchise expansion. Kami ka pamalabag na mag-exist gihapon ng Eleco 1. Ang ginapakigbato ko, suno sa gin-file ko nga lagi, is to allow competition. Sa ano nga rason? Una, ang More Power nagsunod na sa 2nd kag sa 4th District. Naghambal ron ang Korte Suprema nga legal sila. At the same time, nagpakita nga pwede ang kompetisyon. Karon may CPCN na sila o kon permit no, nga magsugod ron ka-install sa 2nd District.